Dime alas 6:46. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Marlon Hinovia, ako naman Aksyon ay hupon checking in diri sa Martes nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Petsa 3 na kita sa bulan sang Enero, tuig 2023. Singkasan ulang kita nagtamyaw sa inyo Happy New Year, no? Pero can you imagine, ari na kita ikatlo na kita nga adlaw sa nauna nga bulan, no? Action Firing Line. Daw ginahunos na lang ang mga inadlaw. May migo ko, Chief Dr. Elray Dotilios, nga nagpost sa Facebook, ngambal niya, siling niya ba, dasig lang siyang chimpo, isa na lang katuig, Christmas naman. Likot tuod, no? Action Firing Line. Pwede, nagtamyawan, nakikita New Year, Happy New Year, muna bla, mga greetings. Siya yung nagpost, siya dasig siyang chimpo, no? Niya, ang countdown tayo sa katuig na lang siya, New Year na maliwat. Siling ko doon maisahan mo pa kutoy ba? Action Firing Line. Ayos, welcome lang diri sa ino palatuntunan Aksyon na firing line sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia. At least medyo nag-uluog daw na wala nagpabatyag si Haring Ulan ang pagtupas ang ulan diri sa Metro Bacolod kag Negros Occidental. Pero antes ang tanan, ibaloon tanay ang pinaka-latest nga weather advisory. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have Aksyon Gani Republika, Aksyon Gani Happy New Year mayong gabi. Oh, belated Happy New Year Action. Belated, siling ko gani siya lang katuig, New Year naman. Amo na, oh. Ari, lakat sang aton tiyempo sini nga gabi, no? Martes kita karon Enero 3, 2023. Trough of low pressure area pa ni sa Japon, way pa nakalabot sa Samar Leyte, no? Nag-aapekto diri siya sa kabugusan sa Kabisayan. Buti nga na sa Region 6, 7, kag 8 malikop yan karon mga alas 11 o kung hasta alas 2 ang kagahon. Kag subungan ang Mindanao. Ari siya nag-aepekto sa Albay, Sorsogon, Masbate, Romblon, Palawan, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Visayas. Okay, ti ari kita di Region 6, 7, kag 8. Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, kag Zamboanga Peninsula. Idulot Okay. ni karon ang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan kag pagpanag-ob. Ang ikaduha mo ning northeast monsoon nag-aapekto dito sa Luzon, sa Metro Manila, sa Calabarzon, sa Cagayan Valley, sa Aurora, sa iban nga bahin sang Kabikulan kag sa iban nga bahin sang Mimaropa. Idulot man ni ang magalumon nga kalangitan nga may pagulan-ulan. So tugay na sa northeast monsoon, subong man sa iban nga bahin sang Luzon, northeast monsoon sa gihapon nag-iimpluwensya, pero ang ilang panahon nagapabilin nga may pagulog-alom lang ang kalangitan kag may mahinay ini siya kun manipis lamang ang mga pagulan kun pagtulot talite. While sa iban nga bahin sang Mindanao, maayad-ayad ang tiyempo nila, may paggulugalom lang ang kahawaan hasta sa magalumon ang ila kalangitan. May dala lang siya naligwin nga mga pagulan o kung pagpanaguubngan nga halin iniya o kung tugas sang trough sang low pressure area o kung extended elongation sang LPA gina-opdan sang localized thunderstorms. Aha. Ang kabugusan sa Kabisayan, subong man ang Mindanao, na paidalom sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon namin na sidlangan sa gihapon. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod
ang aton baybayon sa probinsya. Ang aton baybahay may takos ini sa 1.2 hasta sa 4.0 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 12:49 kagina sa ugto ang hundas naton 0.2 metro. Ang tao magabalos alas 4:38 karon sa kaagahon 1.1 metro ang kadalumon. Kag alas 5:38 sining hapon nagpahuway si Haring Adlaw magapakita naman siya. Alas 6:07 buwas na sa aga. Nagahamboy kita 26 hasta 30 degrees Celsius. 78 hasta sa 78.8 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Okay. So, manay lakat sa aton tiyempo. May ulan pa ni siya karon na hindi may mga way ulan. May ulan pa ni siya. Ara ang galom nagahana mahinampot ni siya Samar Liti karon sa dalom di. Ti kun magamuning Puntaria ya hasta sa alas 2 kaagahon pabuton ta sigurado may ulan pa ni. Medyo dulom-dulom ang iya nga itsura. Bot si karon nga dako ang water vapor nga karga sa aton nga galom pakadto di sa aton. So bali ang sitwasyon tani Action Gun, ang ginamuno mo kay na nga daw traffic nga nakita nga somewhere in Masbate, why chance nga mangin isa ka bagyo? Inang 50-50 ang chances according sa pag-asa no. Uy. Hindi pa Manila ma-determine gid no kay tuod damo sang galom daw unfavorable sa isa ka tropical disturbance nga mag-develop siya o kung intensify sa dason nga kategory may ara man nga may influencing factor man nga mahimo sa bagyo pero most likely ma-dissipate siya. Aha. Daw man siya no. Okay. So hindi pa nila ma-determinar way pa sila kahatag prognosis. Pero kaina kundi isang alas 8 sang aga na interview ko man si Doc Kailian ang ara man sa sang udto na nag-standby sa inyo sa command center. Bali may mga advisory kay na orange and yellow no dira sa Northern Negros. Sumunga iway na ni Action Gano. Residual na lang na siya. Residual na lang siya. Tapos na tong thunderstorms advisory kagina sang aga mo. I see. So pag issue sang thunderstorms advisory may duration niya mga 4 to 6 hours. Okay. So ang kun ano oras subong alas 7 may issue abing pag-asa. Dugay-dugay alas 7:30. May ara siya nga duration mga 2 to 4 o 4 to 6 hours. Okay. Patupon niya ang atong thunderstorms advisory. Sige. On that note, Action Gun, salamat gi sa time kag mayong kapiliwat sa imo. Mayong gabi. Action Firing Line. Kani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division na ang pinaka-latest nga weather update or advisory karon nga gabi. Action Firing Line. Kung may ara man kaina no sang advisory ginatag kita, so may mga changes o may pagkambyo na ina. Action Firing Line. After pila ka hours nagadula man mo ang mga pagtupa sa ulan sa palibot sang Negros Occidental and even Bacolod City, nagtulutirha kita subong. Action Firing Line. Alas 6:55 na dugay-dugay pagbalik ta, no? Ang aton nga mga dalagko diho kag nano mga talakayan ta ina karon dugay-dugay tutukan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mamulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggado sa nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya ga ano sa inyo. Apan mi permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Di kinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gid daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos ano Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa anak ko ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Firing Line. Mabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni aksyon na Marlon Hinovia. Kung naman aksyon Artay Hupon. Aksyon Firing Line. Mga ka-aksyon namon nga nagamonitor na via Facebook kag subong man YouTube ina sa online presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag. Aksyon Firing Line. Kabay pamayad lang ino sitwasyon dira no ang ino panikay-sikay karon iyang gabi no kag sa mga kaaksyon laton na nga mga nagamonitor sa online man bisan din ka man nga bahin sang kalibutan pwede kagid malabutan sa amon sini nga pagpangalagad ti karon iya mga inuras di halimbawa Middle East abansi kami 5 ka oras sa inyo ting iban hapon parang nito sa ilaya. Aksyon Firing Line. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, ang iban nga bugtaw na nagaupod na sa aton karon iyang Martes nga presentation. Salamat gid no sa inyo padayon nga pagsakdag. Ang nami pagida bilang consolation namon nga naga-program diri, nami pagid ko makita namon nga naga-share kag naga-like kamo, nagapadala sang stars kay magkabulig ina sa mga program sang Aksyon Radio Bacolod nga ginapatigayon. Aksyon Firing Line. Ang inyong mga mensahe aton ina karon dugay-dugay tatapon ang ginapadala sa comment section sa Facebook kag subong sa YouTube. Aksyon Firing Line. Ang luyag man magpartisipar via text hotline 096375708874 aton manina karon akomodahon Aksyon Firing Line. anong madalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga gabi ariho i-check ta ni karon kag balikan kag kuhaan ta naman sang comment or sabat diri ang enforcement unit sang City Legal Office or even the City Legal Officer mismo nga ang ginapatuman subong sang city nga clearing operation kundi zero tolerance amon ang hambal ni Mayor Albi no zero tolerance in implementing the ordinansa kasuguan. Number 1, illegal parking. Number 2, regulation of vendors. When you say vendors, it includes sa mga ambulant vendors, mga sidewalk vendors na dalagari, no, na dalagali. So amo ning natabo des libertad. I-check na karon. Kag balikan ko lang bilang background si Axon Minardo, no, kay may interview to siya kaina
nga nagaserving nga official. In fact, na-interview man ni Action John Diaz, si Vice Mayor and Acting Mayor Elcid Pamilyarang. Action firing line. Siya subong ang Acting Mayor kay si Mayor Albi Benitez nagupod kay Presidente BBM no sa iya sining padulong do China gurutong destilasyon nila. And kabahin ang alkalde sa Bacolod sa Interrads o kon sa grupo sang presidente sa iya sining state visit, sa iya sining pagbisita dito sa pungsod China. Action firing line. O preparada paring mga tsupoy magbanwa, no? Galing kay Tido Ara kaya sa Macau, China, no? Abot kun makahapit da ang presidente si imo, ha? Kay paring tsupoy magbanwa basi kita ay kamo President BBM da noy. Action firing line. Pero yung ambalanta ni Karon, kay may mga reklamo mga vendors mo. Nagari-reklamo sila niya na ano ni. Palangabuyan na mo natandog na ni. Ano matabo sa amon diri? Ina nga mga questions aton ina pa eksplikar kag tandugon liwat karon nga gabi. Action firing line. Ano ang matabo sini, no? Anyway, i-check ta na karon sa enforcement unit head sang City Legal Office so that the public may know nga aamon siya ang ginahimo sang CLO enforcement unit. Action firing line. Kabalo ka ang pagdihon sang ordinansa. Trabaho ina sang legislative branch of the government. Ang legislative branch of the government amo ni sila ang sangguniang panlunsod sa Bacolod, no? Kag ang Vice Mayor amo na ang nagaserbi bilang presiding officer sa ilang pag-meeting. Now, dira ginadihon ang makasuguan, local ordinances, dira ginaaprobahan, ginapasar, and after which, kung mapasar ina nga matabo sa ulihi, ipadala ina sa talatapan sang alkalde. Kung aprobahan na kag gumapirmahan sang alkalde, ina isa nagid kapatod kag opisyal nga kasuguan. Action firing line. So kung mapirmahan na amo na pagpatuman, no? Kag ang magpatuman hindi kayang SP, kundi ang Office of the City Mayor through City Legal Office and Enforcement Unit for that matter kon party regulation sang mga vendors ang paghahambalan. Action firing line. Sa mga illegal parking daw wala masyado reklamo. No? Kay tiyatong mga double parking sa bahin sing Libertad, damo ganing nagdayaw sing lapurti kalapad sang dalan sumong disir mo. Nya kung makalabay ka di siling sa Libertad, sus purti kalapad. Halos nga naghawan gid. Tiara man lang gali na. Action firing line. Kag take note mga kaaksyon ha, basta maghambal ka dalan, road is beyond the commerce of man. No, hindi kiniya pwede negosyuhan basta dalan kay ti para niya sa salakyan. Action firing line. Pero ano matabo diri? May mga punto nga gindala o kung ginpresentar ka ina ang mga opisyales dira sa Libertad, balikan ko lang na karon bilang background kay gusto ta masugilan nun kung hindi gid man si Attorney Ting, no, sang City Legal Office, ang head sang City Enforcement Unit or City Legal Office Enforcement Unit. Action firing line. Istoryahon ta na siya karon kung what will happen next. No, kaya ko damo, no? Basta gani matandog mo, basta palang abuyan na ganing istoryahan, ang tao, ang kainat nga na sugilano na interview ni Axon Zildo, siya pang ginapamangkot niya. Ikaw, media ka, ano paglantaw, mas di ko nung susto na eh. Action firing line. Yung aton galing diri, kabalo ka, ang mga sidewalk, humalin sang una, doon na anad na lang kita. No? Sorry to say, pero may ara mga kasuguan nga because gintolerate, sang ulihi siling mo, basi kung husto manina nga aging tugutan sila nga magka-operate dira kag may mag-okupar sang sidewalk o kung ano man nga bakante nga pwede nila butangan sang ilang negosyo sa kilid sa mga merkado. Action firing line. Pero ang matuod mga kaaksyon, ina gin consider kag ginatagan lang sila konsiderasyon nga baka pangabuhi dira, but
hindi ina nagakahulugan nga husto ang imo pag negosyo dira sa sidewalk. Action Firing Line. I mean, kung sundon tagid ang kasuguan. Now, nano ang mga matabo dire. Now, i-check ta lang nagkaroon ng dugay kay para hindi ko maipit kay may ara pag ko obligasyon. Unahon ko dugay bilang background no sa natabo kay ina sa Libertad. Ipariporton ta karon si Akson Zil Minardo kay para mabalaan ta kung ano gito exactly kay ina. Kag kun bala may nagsugilanon sa ilang to representing the office of the city legal office or the enforcement unit, no? Magkuton ta bisya karon. Action Firing Line. Dugay-dugay promise kay ikuaon ta na nga report. Now nano pagid. Business permito nga ginaisyo sa Bacolod mabudlay pikion bangod sa QR code nga feature. Action Firing Line. Nami man na, no? Kay at least ang ginahimo subong sang lokal nga gobyerno sa Bacolod ang mga safety features nga pwede mahimo nga hindi mapiki ginatingwan galing kong kaisa mga driver's license gani no sa lain nga departamento kay insa sa gobyerno mapiki pag gani kong kaisa. Action Firing Line. Kaya Bacolod City may ara kuno yung QR code nga hindi gid mapiki. Tingnan natin sa kurbading Action Firing Line. Samtang na update sa investigasyon sang SITG angot sa kaso ni Attorney Pondevilla. Baloon tayo na karon. Action Firing Line. Kagari update to damo abiga pinamangkot. Sige lang SIM card registration sa Region 6. Kumusta? Nanong tabo na? Taga NTC, kumusta na? May nagapa-register na ginman? Action Firing Line. At kung may mga bago no, nga mga policy guidelines sa ginpagwa, ibaloon ta na karon, may I have your attention, karon na, promise ko na sa inyo, try ta nga malabot ang NTC sa Regional Office 6. Action Firing Line. Ayos? So, ang mga detalye naman sini, kag kumpleto nga pagdayday ta, tutukan, palutson ko lang ni, may ara lang ko, importante nga obligasyon. Then, when we come back, ang mga detalye na sang aton mga headline karon nga gabi. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang God.
sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita lang ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Nadiri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Marlon Hinovia. Alas 7:14 na. Ari ay. Ibalikan ko lang, unahon ko lang si Aksyon Zil Minado sa mga late tuners kay na nga way makahibalo sang tensyon nga natabo dira sa may area sang Libertad, no? Libertad to siya, no? Ang hawanay kay inaiyada. Libertad Market to siya sa palibot sang Libertad. Kay kibot ko nga gapakadto ko di sa stasyon siling ko ano man. May kontra si Aksyon Zil. Kaya pati siya ginapamangkot mo niya. Ti ano mambal mo na ano na Ti mayo man si Aksyon Zil. Wa sila kabalong daw sila pang nagadala sang manok nga pula. Magpuli di alin sa kabangkalan. Actually hindi ito do bukay ito no. Hindi galing pang bulang. Na ano nga dapat pwede mabulang. Action Firing Line. Pero ari ano gid ang natabo. Now ari para mahangpanta. Balikan ko lang ni makadali kay dugay-dugay basi maset mo na nga daan si Sir Ray Dimisana kay maistoryata si iya nanugid exactly matabo sini because take note nga ang mayor nagambal nga may ara sang zero tolerance nga implementation of the ordinances of Bacolod City comes 2023. Tiyan mo na niho umpisa kahapon 2023 na kita ti ararat sa dadadayon Action Firing Line. Pero kantuan tabla na yung patrol kay siya ni kainato ang nagkanto dira sa ginapatigayon nga clearing operation nga resulta sang tensyon. Ambot kon sa kay Sir Junji Liba i-check ko Sir Junji magkaroon may ara man sa iya bahin nga sa illegal parking, damo naman nagkaladak pa nila Slakson. Patrol reports. Aber, Aksyon Zel Minado sa Patrol. Aksyon Zel, may gabi. Action Art. Oo, may gabi. Nasa atensyon, may gabi. Action Art, Happy New Year. Happy New Year kay siling ko ina. Do si Kwan kaman mag-explicar kay ina. Do si Ray Dimisana kaman mo. Kasi ang aton sa mga kapuran sa may Libertad kay Gina Action Art na nagpanapit dito sa aton Gina sa may patrol. Kay nila sa alas 4 sa hapon, tinapatigayan dito sa clearing operation. Nang iba sa nga mga vendors na gaynibi na kahit yung City Legal Office Gina upod ang kapulisan sa Bacolod City Police Station 6 nagpatigayon sa clearing operations kasi mente sa may malapit na rin, no? Sa may, Arnit Grano, kundri sa Amelia, kag Margarita Street, Action Art. Okay. Kung nandun sa may Amelia Street, no? Amoy ni ang nagabaligya sa mga kanaruton, which is, ginakitan sila sang 8 ka vendors, kag ang sakyak, ang sa tabuk sa may Margarita naman, namadamo man Action Art, sobraman sila sa 8, ang ginakuha dito kung naging kakas.
No, kung sa Why man niya gindala sa City Legal Office, no? Ang ilang mga baligya, gin-confiscate bilang why man, no? may ara action art, naging confiscate na nagreklamo kagina sa aton. Amo nang problema nila subong kung sino ko no mabayad sa ilang ginabaligya kay tingin na alsada nang may ara kagina sobra 4,000 no nga bilis ni sang letos, repulyo kag mga karot. Ang gindala din mismo sang City Legal. No, ang ginakwa sini kagapon may araman 3 ka banyera nga balor 20,000 pesos nga isda. Gin confiscate man sang City Legal which is gin pakaon ko na sa mga preso. No, so ang ginareklamo sa mga vendors with action art. Okay. Which is kagina, oo, natubang naton kagina si Ma'am Yolanda Benjamin, isa iniya ka vice chairman sa American. Ano nga, abi ko pilido ya Binuman? Benjamin Action Art. Ang mama ni Sir Binuman, amo iniya ang sekretarya. Sekretarya. Lain ni siya si Binamin, kag Binuman mga bantog pa nga mga ngalan, no? I mean, mga kilala? Si Ma'am Binuman, yan na, naging isang hepe nga sa Sir Binuman, nga taga sa Valladolid. Valladolid. Oo. Pero ti ang isa nga Binamin, hindi ni pariente man ni Sir Jansen Binamin? Hindi, Action Art. Taga Banago, bla? Oo, hindi man. Hindi. Ganun pa bangkot mo, hindi sila related? Hindi, layo mang guro. Pero kasi related, kaya taga ano man siya, man taga Bacolod man. Taga Banago na si Sir Kwan, si Sir Binamin? Oo, si nanay ni, taga Dragine, taga Bacolod man. Kasi 1985 pa lang Connection Art, ari na sa Libertad ng Gabaligya. Okay. Oo, sulo siya ni Kagina, no nga dismayado ini sila kay yun pakakasdira sila action art no nga wala naman sang notice o kon warning a day before day no nga kapson sila dira sa ilang pwesto. Kagat hindi na da sila action art nga peras makita naton diri sa may Lizares o kon sa bagsakan nga sa linya na barang karusada no 1 meter sila ari sila sa gatel sang Worldmart which is private na da siya action art. No nga property kaya pasugtan dira sila sa tagiya sa Worldmart kaya luoy man ang tagiya nga ara sila sa kilid lang sini no sa nga alagyan nagadadlad so ginpaplastar dira sila sa kilid sa nga convenience store sin action art no kagati kagina nakibot na lang sila nga ginpanghimo so kon ginpangbaklas na gulpe sa mga City Legal ang ilal sining baligyaan no she's kara si Ma'am Benjamin na sini action art kung ano ang problema. So nagambal sila City Legal, mga clearing sila, wala na sang duroga mo, kay amo ini ang mando ni Mayor Albi. So karon ang sabat sini ni Ma'am Yolanda nga diin ni dalo na ako nga saging sa patio. Ano ni baligan niya ka kanok, kay wala sila sang action art sang baligyaan. Kaya ang pasali ko nang sa ila pahalinon dira sila once ka mahumana ini ang sa annex, kag dito sila ibalhin. No, pero subong ang natabo action art ug gingulpi lang sila no kay ma-clearing operation siguro kag amo ini ang mando no ni Mayor Albi sa City Legal Action Art. So ang apilar sini subong nagsulat na sila kuno kaina sinisang letter kay Mayor Albi ti ang hambal gani namon no kay ti sa mayor upod subong ni President Bongbong Marcos. So at until 6 pa to action na art mo no sa China makadto so hindi pa ni dayon masabat gid ti ang ila naman sining ribat naman action art ti makulapig kami until sa January 6 no wala sila sa mga kwarta magkaradunot ini ang ilang mga baligya kung hindi mahingagaw sini dispose action art kay ginalusada nila ginutang pa ang kapital no so subong action art that's why kay ginagin pakigangutan man si Vice Mayor Familiaran rin no kung sa diin amo man gyapon ang advice na magsulat ang apektado sini nga mga vendors kaga ipadala sa Office of the Mayor agad mahatagan sila sang ligwang nga mabatian ini ang ilang reklamo kag makahimo sang nagakaigong aksyon bilang solusyon diri sa problema sa mga vendors action art. But still until now no nagpadala diri sang picture ang isa dito ka vendor picture? No parentes picture no ko may picture. Ti alam mo kung may picture, abi ko may nasali pa dala si imo na ya. Gapon ta gapon ka nagorok sa hindi picture. Picture, litrato. Okay. Litrato. Sa action art, makitaan mo, sa litrato, dira naging padalata, no? Imo man na ni litrato, gagawa iya sa report mo? Action art, ari, kay ginagin padala. Agin padala mo. Ate, okay
Sige na, ini ang dadalan, balakag ang alagyan sa nidalan Libertad Action Art na Amelia Street. Dragi sa may mga prutasan. Di ba nagligan ang magyan, the one lane lang. Oo. Subong nagpadlaban ng Action Art. Gabi, no? Ang iban, ang iban nga nagalabay, tidak nalipay ang Action Art, pero sa mga vendors, sa gila, Gakalipay ang mga galabay, ang mga vendor siya kurisong. Dahil hindi, gidi Action Art. Abaw. Gidi literal nga gidi. Kagina sang pag-interview ta. Ti pabati ko lang, pabati talang guro kay para masunod ko si Ray Di Mesala, dugay. Sa Action Art, ang kabahin sang napahayag sini ni Ma'am Yolanda Benjamin aton nga pamatian. Ang ako lang diya mo ni. Kung ano man ang mong isang syudad, na naging meeting mo kami ng mga vendors, katamalo kami kung ano ka mo. Sakto nga? Oo. Kasi nagtamo ang syudad, wala kami kabalo kung ano nila kami. Baligol piyata lang di kamo. Oo, tama na nila, kabalo na kamo sila. Wala kabalo kami nga, ila kami din mo lison. Wala kami kabalo. Makon mo na. Ikaw to na singgitan niya? In Action Art, ang mga tao, Awa. mga dekono ka. Kawatan, ay nadakop! Ano pa ba nakop yung kawatan niya? Pero tingin ko na nagalasing dumalaga na ya. Grabe ka, budda mo, naksul sa kawatan. Lain pa na gani, inang kawatan niya nga literal, pagkawat yun yung action cell, dalagan siya tudo ya. Amo gani. Ang iba niya kawatan, madalagan anay kang mangawat. Ang benda sa yawan ka man dakop kay. Ang iba niya ling, madalagan siya, mapapili siya anay. Pag daw sa eleksyon, mangawat siya. Lain na iya galing lain na iya. Gani, Action Art naman na ang apidal. Sige anyway, thank you gina. At least may background ko bla. Kay inabi ka do kagaho des, ang nagabiyahe ko pa kadto des. Ko ano to man? Nga do ginakigan siya action cell. Amo to gali ginang iksina. Oo. Sige. So anyway, thank you gid sa imo kay pagbalik ko karon may ari pa ko obligasyon no para makuan ko si Ray Di Misana. Yes, Action Art. Action Art kami na ang update nasa nagbuntad kay Gina dito nga clearing operation sa may Libertada Public Market. Ini sa Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Zil Minardo ang report sang patrol. Action Firing Line. Lain naman tani na pisga ko, may laki na punggan ko na yon. Amo ginambud live la mo, no? Te amo ni siyang sitwasyon. Ibaloon ta na karon Lo kay grabe gito. Yang way kami gin meeting, way kami gin istorya. Aber, anong sabat sang cielo de? Way kamo nag-inform sa ila. Ina karon tutukan kagiban pa ang inyong mga komentaryo aton man ni hibaloon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung ano man... Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog o kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-6, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo, kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabala ka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang buya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit.
kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Alas 7:39 na. Tawagin na sa liwat kay diri sa miss call, diri sa call sa ako, no? Tawagin na sa liwat na engineer, no? Balon mo nga iyasang istasyon kay diri si Sir Ray actually nagatawag sa number ko. Prems ba siga monitor ka na alang-alang ko kay ari na di sa ako niyo eh. Dira lang ko maagi sa piyak nga linya sa kay Action El Rido Tilios para nga makakuan kita, no? Makakuha kita. Action GM do may litrato na siya ginpadala ni Action kuan mo? Ni Action Dale nagligad tong clearing. May ara na sa atong gina-interview bla siya to si Sir Ray Dimisana. Action Firing Line! Kaya rio para once and for all, mapaintindi taman ng publiko. Nagligad pa ni and we are trying to inform and educate kung kinanglanon kag mabuligan taman ang campaign sa city. But nevertheless, nami gidi akong madiskusyonan tani. No, para maintindihan not only sa mga affected nga mga individuals, mga tawo dira ngara sa palibot sa merkado, like for example and in the case of Libertad, kundi sa iban pagid nga malugar nga next in line sa schedule sang City Legal Office Enforcement Unit. Online sa Firing Line! We have the team leader of the City Legal Office Enforcement Unit. We have Sir Ray Dimisana. Sir Ray, Happy New Year. How are you? Action Art, Happy New Year. Yung gabigid, ari patadi sa Libertad naga-duty. Gani ba, safe dra primo, no? Halong gid. By the way, nagtawag kami liwat sa imo, kumusta kay daw kay na do may tension kunong tabo, kag bayni kay at least isa ni sang avenue o kung magamit naton nga mapalabot sa mga pumuluyo na blakag sa affected nga mga stakeholders nga ginahimo na sang inyo office. Sir, kumusta daw ay naging man tension as we speak tonight? Ti kagaaling kagapon sa subong mayara gid man kay ti ang kalabanan sila di nga rason nga wala sila ginpabalo, no? Daw ang tanan niya nakabalo pero ang nagareklamo wala siya kabalo. Okay. Mula na da ang ikaduha ti ang iba niya kay kunugat ila nagater pag gusto sila ya. Na ang iba naman niya ti din kami na lang mga buhi kung hindi nyo kami pabligyaon di sa dalan. Okay. So, kadamo man siyang rason nga nag-raise ang tension. Pero damo man, especially ining mga buildings diri nga may mga private kablaya nga gaya na rintahan. Pag sila nagani pag pasulod yan, nag-cooperate gid sila. Kadamo man siyang nag-cooperate. Ang kalabanan nga wala nag-cooperate, amuning ari sa dalan, gid nagabaligya. Pero sir, can you tell us, ini subong ang gin-implement ninyo nga clearing operation under the law, under the ordinance, hindi isla pwede da, even sa tungin mando sang presidente, the former administration, nga clearing operation sa mga roads and obstruction? Ang ini Action Art, shadow na giniya ka-obvious mong kay dalan, na gidya ang ginabalik-baligyaan ka gutter.
ginahimo nila merkado ang dalan, no? Actually, ginhimo nato ni Action Art, hindi ni kay ma-deprive sila sa pangabuyan nila. Tungod nagapangayaw di sila sa libertad. Usual, guro 98% sang gintang kakasta from the outside. Na nagabaligya dire, no? So ginbalik lang ni naton Action Art 25 anyos unta sa gobyerno sa City Legal Enforcement Team. Diri nakita sa libertad nagsugod, no? So nabalaan na naton ang kalakaran di bala sang mga vendors. Ginbalik naton ni Action Art nga sa sistema nga ini silang mga halin sa sagwa, mabagsak lang sila sang ila diri nga mga baligya. Okay. Pag-abot nila sa bagsakan, ibaligya nila sa mga retailers. Aha. Kagang mga retailers amo ning mabaligya naman sa sa palibot. Muna silang nagabaligya diri sa aton nga merkado. So at least duwa sila, nagabuhi sila. So kung yang nagakatabo, hindi na niya magbagsak diri ang halin sa sagwa. Diri sila gabagsak sa dalan. Diri man gabakal ang ari di sa palibot. Sila ni nga nagabagsak sa dalan, naga-retail man diri. Gakompetensyahanay sila. I see. So, dason ti uli sila ya, bili nila ang ilang mga basura diri. Atakihon naman kini ako ni Action Art nga kawahigko diri, kano diri, no? Meaning ang publiko reklamo nga higko diri. No? Wala na di kaayuhan, so sila ay nakapuli na. Okay. So subong ibalik naton ina nga sistema. Bagsak sila di, ang ini naman ang manugbakal, hindi na sila magkadto sa kundiin pa kay ari naman lang diri mo. Sa palibot, diri sila mabakal, iyang sarila man nga i-retail. Nga ginabakal man sang mga consumers diri sa Bacolod. Yes. Ang problema galing kiti amo ni ang thinking nila, no? Kay kumo basi ginatagan consideration, hindi lang ko magmuno, but maybe by the previous administration man nga daw ay nalagin tandog sila, abi nila okay na amo lang thinking bala kung kaisa sa mindset ng tao. Sige tay okay na kami di kay bisan hindi na supposedly butangan sa negosyo. Kung dagin allow mo kagin tolerate mo ang pag-insindi nila sa uli nga ginatagan sila authority to stay there. Action Art bisan gani ini lang sa annex building nga nagatapik ni. Nga tikon mahuman ang building kag pwede na sila maka-occupy sa babaw, ginapaintindi sila naton. Ngaya ang ila pag-stay diriya sa dalom bisan ano pa nakadugay will not ripen into a right. Pwede na di sila diretso iya sa dalom. Kay ginapreparahan sila sang city government sang insakto nga lugar para sa ila. Okay. Ini man ang sasagwa, hindi naman sila pwede tungod dalan mong subong Action Art ang trapiko sa Bacolod nakitaan man naton nga mabudlay na gid no, nagadamo na gid ang nagausar sang dalan. Tikon puro lang ni karon may nagaladlad diri sa dalan. Ano ang matabo, nagadugang na gid ang trapiko. So ang enforcement team kung hindi ni pagsawayon, do kita man nagtulirar nga magsigi ang trapiko problema diri nga lugar. Correct. So sa amon nga hinunanon man kay Major Liba, tanan nga factors nga makabulig nga mapahagan-hagan man ang problema sa trapiko sa sini nga lugar himuon namon. Now, magluwas dira no sa kilid sang Yuno. Kundi may ara man bagsakan nga dira tadlong mablas ang linya sang Yuno nga malapos to sa piak pakadto sa Station 6 tong area. Hindi pag man Station 6 adun di do Barangay 40 nga mapasak pababaw. May mga nagabaligya dala na sila sa Wanay Saray. Actually, Action Art, ginbilin ko lang ina, tungod nga kulang gid ko personnel sa amon ni subong operasyon. Waiting gid ko kaya sa action sa katong city legal officer, madugangan ako, kay dasunon ko ginada. Yes. Dasunon ginada. Subong na-identify na namon, na istoryahan na sang tanan nga membro sang enforcement team, kung paano na namon i-deal inadira sila. Pero no gid inadira sila, kay di gani pwede di sa kilid merkado, dira payhan nga hindi na gid merkado. Correct. Himuon nila. Subong timpo gini ginahimo nila hasta daya ang kilid sang isa ka building daw merkado man mo. Tisiling ko mo na bala. Subong ka-enjoy sila pag pakuha naman da Action Art. Kami naman na ang malain. Piho naman na. Pero kabalo gina sila halin sang nagbigat pa nga mga binulan nga hindi na dira pwede.
Pero amo na gani siling ko dapat ang consistency nga daw mo ning big challenge hindi lang yan sa imo no kundi sa part gid sang city government kung paano mapasigi ina kay kabalo ka di kon hindi man ma-maintain o hindi masigi-sigi ina pagtalikod nyo sigurado na mabalik kina iya. Oh, bisan na rin na kami gani subong reaction art na ang distansya namang guro 200 metros sa lapit sa isa ka universidad may ano na gani may nagaplastar na. Ay May tuod. guts pa magplastar. Amo na gani nga silik ka pangayo ako sa dugang nga tao kay ma 24 hours kami duty. Okay, Dire. grabe. Amo na lang siguro kung matabo ina matagaan suplayan ko dugang nga personnel tilawan ta. Amo na gani siling ko may mga challenges mo sa trabaho tamo. Aha. So aside dira kundi ang target naton na dapat ma-saturate ini mo all over Metro Bacolod, way patagani ka istorya di party barangay kagapurukan, way pang Burgos, way pa man ang sa area sa Central Market, dako-dako gali kinanglan mo gid nga team sini or personnel si Ray. Oh, kay tiyang pagmintinar sini Action Art, amo ang mabudlay mo. Correct. Amo na bala masiling silang ti hasta lang na isa ka semana. Tungod nga wala man hindi kita ka-support no sa personnel. Pero kung tagaan ako sufficiente nga personnel, testingan ta. Ti last ura ko naman lang ni sa enforcement team. Mag-retire ako ti why na ni. Correct. Hindi na ni handumunta na lang ini nga mga trabaho. So ang ako niya kung tagaan ako na sufficiente nga mga tao makabantay dire, updan ko man sila. Aha. I see. So sa mga affected ra kag ato kay nadugaw pertigisinggitan to sang isa na interview da sang patrol, sir, sa iban pang waipan na labutan sa ino pagpanghawan kag sa mga naapektuhan anong mensahe sa City Legal Office Enforcement Unit sini sa ila? Ang ako lang hatag sila nga mensahe, nagabot naman ang kimpuan. Nakapagusto naman kamo. Sa anong kabulan, kami lang man ang ginakastigo sang publiko kay ginapabayaan kamo tanan. Para man nga makabawi-bawi man kamo kay halinta sa pandemya, no? Subong nagabot ng kimpo nga magbalik kita sa normal. Nga hindi ni sila ma-deprive Action Art kay para sa kung tagaan sila sang 1 by 1 dira sa poste, kami pa sa downtown. Amo lang gid na strictohon ta nga 1 by 1 lang gid nga lugar. This time para sa isang inimo ta sa libertad, stricto gid niya kayo. No? Yes, sir. Parehas ni, no? Amo man dira i-mention ko gid ang Burgos kung ma-turnover ina ang tanan nga siyante sa palibot, gubon tay na kag ipasulod ta sila. Yes. Very good. Now, good luck sa imo and just give us a call kung anong mabulig namon diri sa Action Radio nga at least pagi sa amon diri nga airwaves makatag kita no sang information sa mga apektado. By the way, ang Manukan country anong latest sadto? Why order to latest from the CLO? Huwag pa man sara, tanawon ta kung mayara na sang December pa lang gipreparahan tanay na may preparado na kami partidira. So ini order nga kung may malaking giman at i-aksyonan ta kinadayon. Sige, so good luck sa imo. Halong lang permidra kag kabay pang maintindihan man no sang tao nga ang inyo naga-perform lang sang duty to implement kung anong nabutang sa kasuguan o kung ordinansa naton. Salamat kid sir, God bless. Sige sir, mayong gabi sa tanan. Action Firing Line. Sir Ray Dimisana ang tagpamuno sang City Legal Office Enforcement Unit. Now ako kaintindi ko sang tagipusoon sang ini mga vendors nga naapektuhan. Amo na gani kay nanghambal ni Vice Mayor Elcid Familiaran who is now the acting mayor of Bacolod, siling nga himo kamo sulat, no, padala kamo communication and to appeal. Pero kung pamatian tayang hambal ni Mayor Albing nga zero tolerance against sa sining mga nag-violate, that is another thing. No, kamo nang mga balantayan naton in the future. Kung anong matabo bala i-consider, pamatian bala ina, no, sang alkalde, kung mapadalagi man sa council, ang Committee on Market, nanoong hunidiri ni Councilor Celia Flor. Why pataga istorya ganin ni party ambulant vendors? In fact, may mga nakita kita ambulant vendors, kasi sige man lang gihapon, for now, ang libot nila sa mga areas, even to those areas, nga daw ay malakip sa tong
lugar nga designated, no, nga dira sila pwede sila abi makatiner, no, da lang sila pwede makabaligya. Pero may ara pa mga areas nga ginakantuan sininila. Kaling tidaway pa, hindi pa malabutan, hindi madali-dali daw. Believe you me, ang kakulang sa personnel, katulad man sa bitaw nga concern, karon kay kantuan ko na Sir John J. Liba, kumustahon ko man sabi? O kay total zero tolerance to, kumusta? Pila nakbilog, nagkaladakpan nila? Nga ba illegal parking, na-confiscate, nakuhaan lisensya kung may ara ginman, mga ginto, may mga plano wala si Mayor Albi sa uling, may mga towing company o kung private firm na iya mo, kumuyahan iya nga makig kontrata sa city, nga sa uli sila iya magpang-clamp ni kag ito ang ituwing bla ang mga salakyan nga nagapasaway kag naghihimo sang illegal parking. Action firing line. Pero medyo lawig-lawig na siya nga proseso. Amo na gani siling ko may mga kasuguan nga ti kung luyag sang gobyerno ipatuman nga stricto, may tao naman on the other hand nga mas stakeholders nga mapiktuhan nga dira sila nagapangabuhi. Amo to kaning hambal sing isa kina, palinunyo kami di anong imuuna mon mga awat kami, mano kami. Yes, we understand gati ina ang nagabuhi kag ang kinanglanon ninyo no para nga mabuhi. Kay hindi kita sa palangabuhian nga ginasiling. Galing kay kung sundo ng kasuguan, hindi kita pwede nga dira kaya magposisyon para nga makanegosyo ikaw. Now, tigin na regulation city ni, the next thing siguro, kung aragi makabot na apektuhan da, the next thing nga challenge sa city on how to help them, paano sila buligan nga hindi magkalabaldang sitwasyon nila sini. Action firing line. Pero tuod ng ambal ni Sir Ray, damo di nga, kundi alin sa iban to, may mga dala nga produkto, kanto di. Pag-abot sa bagsakan, magluwas nga nag-upod sila sa mga ginakargahan nga lagko nga truck, pag-abot na nga display pag idiya. Way labot nga bakal sa ila ang mismo gabaligya man das palibot. Tiga bakal man sa ila man, o gabakal man mismo, ga-retail man sila mismo nga kung may magkadto dira ang customer sa ila man gapalapit. Action firing line. Tilang tawon taniya. Ano yung matabo ayan in some other areas. So, standby kamo da, Burgos and Central Market, kamo ang masunod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Good morning! Nag-coffee ka na ba? Try mo to. Life... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini.
Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Ayos. Doon nagkapati siya, doon kabalik-balik. Sige, pabalik na diri sa inyo palatuntunan na aksyon na firing line sa gihapon sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia. No, ako naman Aksyon Artay Hupon, Ariwa, Lanar Bibol Kima, Lin Minho. O, gamonitor sila Lin Minho. Daw karakter, do kwan man ni siya. Daw kwan man ni siya, do artista man nga Koreano. Nya Burgos, himusan nyo, mga butong nyo, hindi pag wala City Legal Office nga himuson ang mga butong-butong, ano tuman? O, dahil lang. Butong-butong ni Lex. O, manog bulante ng in-retailer sa produkto, Ti, gusto na, drabla siya. Actually, kapag kumpara man kami ganin ni Mrs. yung kaysada, kaya ti kon hindi ka na kinakailangan magsulod doon mo sa bagsakan. Ara kilid dala na. Kagang magsulod ka to, say mo lang ang price. Puti galing ko kaysa, hindi ka mo kaintindihan. Ito da, banda, sorry to say, no? Pero may mga siwano speaking, kita dara nga mga kauturan kabaligya, nga mo na kung kaysa sugilanon mo, no? Ari pa si Marcelino Pamulino. Good evening, Action Art. Si Liz Tibos Giliema. Ang downtown na matinluan man, please be consistent, sir. Hats off ako, sir, kon matinluan gid. Muna gani siling ni Sir Ray de Misana, I need enough personnel. Kabalo ka, hindi man na nimo pwede nga ma-maintain, nga may ara dira sang regulation, may regulation ang mando ara na, no? Ang kasukuan ara, pero kung way karon sa magbantay da, kay kabalo kita nga ang buli malang sa manugbantay ang ginabantayan sa manugbaligya. Action Firing Line. Pagtalikod kung hindi kita nang alimpulos sa manugbantay, di mabalik na sila. Believe you me, kaya mo na siguro kung ina may bastante nga budget, I don't know kung saan o pa na ihatag sa City Legal Office. Pero at least for now, naumpisahan na sa Libertad. Action Firing Line. Kita mo na mo nagpasalamat niya, salamat nagdakong dalan sa Libertad. Okay? Si Athea Kim Iriman, ating may gabi. Mercy Palacios Rilatos, good evening. Araman si Flor de Lisa Antulo, may gabi. Action Art, ari kami sa Libertad gapangasubo kay wala kami benta, kay wala kami ka-display kag ipanguha pod amon dala sa City Legal. Ano amon angay buhaton kay amon utan puro kinumpra, wala pagod kami.
ikabayad sa among mga utan nga kinumpra sus Diyos ko. Ay, sorry to Diyos. Pero si Flor de Lisa ang tulo ko. Tiwais ko nung inugbayad. Ang problema sina Ma'am Amone, ako na intindihan tagig kamo da mong kung pwede palang salbaron ta kamo sa taga City Legal Enforcement Unit. But number one, may kasuguan. Kagluyag ni Mayor Alvin ipatuman na subong. Now, if there is any consideration, let us wait and see kung pamatian ina, no? Sang mga miyembro dira officialis naton sa city. Kadto ka ma'am sa Telco Smart Page o kung Globe dito depende kung ano ang ginausar mo, submit mo dito phone number, ulaton mo ang OTP code, isend mo para confirmation. Application. Sa ano ni siya man? Ano siya, Lex? May kapamangkot sa imo da? May kapamangkot ko ni Party Kwan. Pa-register sa SIM card. Party siya, Lex, do believe ba? Alsada pa na ang kalabanan sa ila, Sir Art. Correct na? Galing. Ricky Makiling Lacson. Good evening. Monitor lang ko dia. Okay. Dennis Richard Tibor Roma di Presidente. El Presidente, sir. May gabi dira. Si Budge Madalag. May gabi. Di na itong sugpo niya man. Monitor lang kami, Madalag family sang magsungay. Okay. Sa Libertad, you're the next in line. You're the next in line, ha? Okay. Kamong sunod ko, no, eh. Di na itong iban man. Sige, kung di ko malabutan, si Christine Minies Villalobos, Sara Mangani, ka monitor man, ho? Action Firing Line. Sige, pero pakarunan ta na lang ang taga-inti siguro do ka lang alang na ni ang taga-intisi mo kay karon mabitin pa ni siya tapos gabi naman bla pati sa SIM card nga nagapamangkot. Ang update ko sa intisi next time na lang pwede, no, kay para nga hindi man kita maalang-alang kag hindi mabitin bla. Si paring Kirubin Tuto Valdisimo Mayang, Happy New Year. No, kumusta ka na pare? Ara kas talubangi da. 5 decade ng problema. I-regulate. Pero sa patas lang, ang sidewalk is for people to walk. Paano makalakat ang mga tao kung puno vendors? Palakton yung tao sa dalan nga para sa salakyan? Tuod na. Pero kung ma-regulate, I don't know kung ang 1 meter is reasonable enough para mabuhi man ang tao, no? Pero, amo na bla, sa tutuod lang, kung hindi kapag i-consider, hindi kaya pwede mo sidewalk, hindi niya for sidewalk vendors. Ang dalan is not for, hindi niya para sa baligyaan pagid. Pagbutang mo dira sang displayhan mo sa imo baligyan. Sa tutuod lang, no, kay dapat galing kay dugay-dugay na nituod. Ini siya nangin perennial problem. Sa tutuod lang, hindi lang niya problema sa Bacolod City. May mga problema gani nga mga siyante-siyante sa mga gagmay nga mga munisipyo and other cities and municipalities outside Bacolod. May ara na hindi mo na mga dula. May problema gani sa kawadon sa puluyan. May mga squatters o kung although kalaw ay gamiton ang tinaga nga squatters pero informal settlers ang panawag sinasubong. Pero may ara pa na ya sa mga iban gani na mga bukid-bukid pa nga lugar. Debla? Nga ina sila tani, dapat kalapad na to sa mga lote nga pwede nila patindugan sa balay. Kung ma-providean sila sa mga munisipyo nila sang balalayan, daw mo na bla. Isa lang nakita ko din nga mayor nga naglabay daw para na skando ni tani pa daw kay mayor si Siro Borromeo nga nang hatag bla kaluti di nga butangan sang puluyan ka mga pumuluyo da informal settlers. Action Firing Line. Si Vice Mayor subong si Siro Silot Borromeo mo lang nakita ko. Nag-donate, I don't know sa iban nga mga munisipyo, kag cities, basi, why man lang ko kabalo, nga may ara man sila. No, pero ito skando ni, kadto inubla to, galing ara lang galing stupad sa patio nila, pero ito why man kaso. Ang Mega World gani, ara man lang gani istambi sang Burgos Public Cemetery. Action Firing Line. Galing iti ginapadiran nila no, siyempre kag lapad pang bakante na subong. Now anyway, sundon ta niya, thank you kita, si Julito Barido, good evening.
Thank you gid. SIM card registration na sir, asli ni Alex. SIM card registration. Sige lang kay patimpuhan niya. Buwas sa action hotline basi kon hindi kita tanay buwasa. Pabalon ta na kamo nga daan kay may makita importante. Bala kay sa bilog nga December way naman kuya nag-leave mo. Ti sa January buwas, baliway ko buwas, si action dyan sa aga. Basi sila makaistoryanay sang taga-NTC. Importante man ni at least ma-update ka mo, matagan ka mo da sang inyo himuon sa wala pa nagkaparehistro sang SIM card. Believe you me, dawig pa ni nga process eh. Ang sa bukid, take note nga ang iban dira nga may ara iya sang cellphone nga keypad yapon, may mga kabudlayan ni sila para sa mga online registration. Ti dapat may mabulig kag may ma-assist gini sila. Tindi man ni pwede nga bangod sa kasuguan mo yang gusto mo ipatuman and because nga luyag naton nga i-regulate kag luyag naton nga madula ng nagapangtunto paagi sa pag-usar sang SIM card, ti ang teknolohiya nga ni, ti ang gusto sa gobyerno ta, ma-upgrade man ang kasuguan nga ginapatuman. Ang premise o kung ang iya tinutuyo is really good, no, very good. For those nga nagahimo sang sindikato nga mga practice, mga ginabuhat, ako yung kapati ko nga dapat giman ni sila nga i-regulate kag dapat giman nga mabalaan kung sino ini kung kaisang nagapang-scam. Action firing line. Sumungraan nga kung ning SIM card registration di kakita imo yung iban maintuan nga ginapadalaan lang kuno nagdaog. Ginateksan sila nga nagraffle kami bala electronic nga raffle. Ang imo cellphone number nagabutan ya para ma-process ni padala diyan na 50,000 Di gani siya padala ilang anay load nga 3,000 para nga makakontak anay ito pero may kalain. Action firing line. Nagdaog na ginang pobre pangayuan mo pa load o tani hindi mo na pangayuan ay process na lang kang ipadala na may mga GCash na subong kang ibang application nga online na pwede mo ipadala. Di kuan gigaling panginto isaw man na nila kung may nagapainto. Action firing line. O balo nina kag Sir Milili Oligo maingapi salamat gid sa pag-monitor. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natin. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ongkis anak, nunang nahuya ako mangulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kulpaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo. Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa ano. nagpadala siya ng Kasi wala man siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang mabatian yung kung nadala kami o kuno ay sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase din? Kung sana, ano nang nakuya, ako maghulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko per may kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minsan sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Ang aksyon, radyo, aksyon firing line. Ayos na alas 8:19 na pabalik diri sa ino palatuntunan aksyon firing line. Okay? Sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia. Ako gyapon Aksyon Artay Hupon. May kinpadala gali itong mensahe diri kay na si Aksyon Marlon. No? Do importante ito siyang public service announcement. Dali lang gida. Kay basi ano yung padala niya ho. Actually halin ni kay kay pari Bambi na gali ni. Brown wallet kuno Simi Circle. Importante ang unod green card name. Lian Clavel, pwede masurinder sa backup 8 or contact sa FB Lian Clavel area, nadula sa Baladolid kuno, ginapatihan na wigit sa Baladolid and Gardenville, may reward ang makakita, thank you. Sige no, basi kung may makakita, dabi palihog lang ibalik nyo man, kay kinanglanon ginisang nangayo bulig diri ho. Please. No, basi sino makakita dira. No brown wallet Simi Circle. Importanteng unod, green card name Liani or Lian Clavel. Pwede masurinder sa backup 8 or contact sa FB Lian Clavel, no? Ang sa FB siguro ti pwede inyo ni makatuano total ginpa public service man ni paagi kay Aksyon Marlon LE or LEANNE Clavel, no muna. Onda basi makabulig ka mo dira. Action firing line. Ayos. Kay Yapwell sa subong kun maka-time ko, nagabulig ko assist diri sa amon kay may ara gid indi din to man. May ara nagabulig sa kuno din to nagabulig ko assist diri sa amon kay may ara gid indi kabalo magpa-register kung gamiton nga valid ID voters magpa-register need gid niya mag-selfie kag i-blink ang eyes kung iba naman nga ID pareho sa national ID need gid nga picturean imo valid ID kag mag-selfie ka sang imo valid ID kag i-convert mo sa PDF kung pareho ang aton mga utod sa bukid nga kaypad ang cellphone ang ginagamit indi gid kabalo kag iban niya nga wala naggamit Android nga cellphone muna gid ang budlay. Kung magpa-register ka dapat stable gid imo internet kag magasto ka gid mabakal load.
kung magbakal ka subong bag-o nga SIM card, hindi magsulod imulod kung hindi ka magpa-register sa imo SIM card na dapat kung dito mo ginbakal, kung di dito sa ginbaklan mo, siya tumaprocess na lang Galing tiyan mo na bla, kabay pa honest lang ang mapaprocess. Action Firing Line. Okay na siya. Basi matawagan mo ang migo ta. No, parang ma-update lang mo siya John G. No, kay ina to puro libertad tong istoryahan ta No, kung anong latest kay total do nakagulo ginawa naman siya. Ari naman kita sa ikatlo kitang adlaw pero Tuesday subong Martes. Amo ni siya ang medyo masako na no, kay balik na sa opisina. May eskwelahan na nga private ka nag-umpisa na iya sa ila klase but sa bilong nga Bacolod ang pag-insindi ko do buwas. Dili gid himugasa naman ang mga estudyante. Action Firing Line. Mga estudyante buwas naman o Miyerkules naman nisla, no? Mabalik sa mga eskwelahan kay lagi nabutuan makakaladto nisla to para sa patigayon no sang kuan nila no sa pagbalik sa eskwelahan. Action Firing Line. Alas 8:23 na. No, kuanon ta lang siya action kailan ko di kuan na. Q ko na okay na siya. Okay, parang makasugilanon kita. Sige, thank you gid Ari mga naging agaw padala mensahe si Yapwel to kay na. Si Jose Mongcal Torilla ari ko sa Binalbagan silinga monitor man ko. Salamat gid Ara man si Jocelyn Song Komedya, tamyaw kubana ko si Boy Komedya. Okay, kay Bibot Song kuan lang ko regards lang ko galing kay si Ma'am Jocelyn Song Komedya. Ara sa Angeles City, Pampanga subong. Kano ka na, Ma'am Jocelyn? Dra ka na for good? Dra ka na matiner? Sige. Nakatapos, nako-register sa akong 2 ka SIM card, SIM Globe, kag Smart po maayo pa si Yapuelo, taga area ni sang Kawayan. Action Firing Line. Mga paryente tadas Kawayan no? Sa Tabuk Suba na, ara na sa may lapit sa kay Mayor Tabuharang Pandahong lugar ang ilan ni Mr. Yap ni Yapwel kay paring Sindo Yap regards lang ko na palihog Yapwel. Action Firing Line. Das Kalumpang no, regards lang ko na sa ila hasta na skilid bye-bye da ay kadamo sa mga amigo naton no? Action Firing Line. So, ari na sa aton nga linya kay maki-update lang ko kumusta na subong no sako na ang actually hindi ko maalang-alang ni actually hindi ko malang-alang ni kay 825 na okay lang? Okay lang? Ate, sige. Online sa Firing Line. Ari na sa aton nga linya si Major Junji Libaho kay maki-update lang ko kumusta na? Illegal parking kay zero tolerance kita. Namo na ihan na-issuehan nila sang citation ticket. Major Junji Liba, sir. Happy New Year. Yes, Happy New Year. Asuna. Mayo tong imo nga sunudlan sa cellphone. Anyway, sir, tanaw ta ka, kabalo ka na nga ako yung imo number 1 stalker sa Facebook mo. Ginabantayan tagid ka mo. Kapin pa ko sila kung dawa yung kakuha si Sir Junji isang video nga nagatira sa 3 points Kaya na mo natani sila kung taon ka lang do. Ginapost mo galing tapos ng game Naro mo na lang na. Anyway, sir, kumusta? Subok nakaumpisa na kita, nanong epekto kung nakaumpisa gid man may mga naisuan na citation ticket? Kung sa citation ticket nasunod damo na isuan adlaw may ara kita gina-isuan na illegal parking. Okay. Counterflow. Kag mismo man ang truck ban sa aton area lalo na sa Bisa Kino Drive sa Ramos. May galusot nga truck so dakop man sila Pero subong why pakitaya sir no sang ginto o kung gin impound sa inyo office?
Negative pa. Kay di ba man nakaumpi sa action na kaya damo pa kita gina-prepare, no? And before kita maka-implement actually, damo pa tayo prepare ang aton nga pag-mark sa mga dalan. Ikadua, mga signages, and of course, and una-una gali, no, ang aton resolution nga ng approving the marking sa aton nga dalan. Kaya di man ta pwede nga mga nakonsidera na certain nga dalan na wala tagin markahan nga busi nina sa nga dalan sa no parking zone. To always, no, so muna siya. So dapat una ang aton nga resolution. Pasa na naton to mid-December pa galing kay nakusa na kita sa session. Hopefully month, no, pag-session nila basi ma-tackle na dayon. Then along with that, mag-prepare naman kita sa paminta. Subong ang availability sa aton pinta na duwa na dapat ka pinta, yellow kung ang red. So galing aton available subong is only no. So pero by the time na mag-edit ako, ma-simpo sa yellow. I see. So medyo lawig-lawig pa ni gali ang mga proseso kag ginanglano ninyo nga tapuson anay. Yes, okay. Nang tatlong inambal ko, requirements like resolution. Makakumpleto na actually as an art ko. Mga aton na towing kag mga clamping tools. Okay. I see. Okay, tingi banduro masiling na. Way makapikabalo nga tuwing area na di gali. Yes, na pwede nagkakareklamo nga naton nga dakpol kami kayo magkakalo nga dili tuwing tuwawi zone na di o tuwing no parking. So muna sa dapat ibutangan tagi na sa kumpleto, no. Dako na nga preparasyon. Tagang dugang mo pag ito nga personnel nga request man sir eh? Yes, mo ginaan, no? Kung dugang ta, pero for now, kung mag-start na ta, so mas take lang kita na sa available nga personnel, pero may araman kang ready man nga at least bisan na pulo ka bilog, pwede na sa Sunart City, kuhan man lang sa by area man lang ato nga i-kampanyahan. Yes, sir. Anyway, ma-update na kami sa imo in some day. Salamat gisa time mo nga ginatag, ginedicate karon na gabi sa Action Radio, sir. Halong gid permi kag good night sa imo. Yes, thank you man. Salamat gid mayong gabi man sa imo, Action Radio. Action Firing Line. Major John G. Liba, in a way, may mga markings pa sila mo on inaya sa mga clamping areas or mga lugar nga hindi ka na pwede pag-parking mo, pwede ka mato, pwede ka maklamp. May mga penalties kapag ina nga dugang nga pairan. Action Firing Line. Tinamo pa, may mga resolution pa sila nga dapat ipa-approve agad nga magpangmarka sa dalanon. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. This portion is brought to you by ACS Manufacturing. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na ng demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed ka mo kami amo ka mo na ginhatag sang ni God.
uban sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone ti ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta indiya nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, pagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! 37 na kanasig, no? Pagka 40, may obligasyon naman ko. Pero ari ay, si MGS Sildori, ma'am, may gabi na, may lang ang pagmonitor. Gamonitor man yada si Scout Ranger. Scout Ranger, ara siya sa gamonitoring siya sa Binalbagan. Thank you, ha. Jocelyn, thank you, man, for listening. Aksyon Firing Line! Ayos. Sige, Danny Dishot. Danny Shot, I'm watching Great Family Shooting. Ay, Danny Shot, asun family shooting. Tipid na, birahan na si Axondale. Okay na siya gali, ara man ga monitoro, karon nga gabi, dito naman, gagulpi sa pop-up. Dennis Nostro, thank you kay Dennis sa pag-monitor. Action Firing Line! Kaya kung may bagong nga mensahe, abi magsulod, kwan siya, no? Magpapamagong nga mensahe, ayawan ka naman ka scroll down sang nauna to. Sige, sa mga YouTube followers naton, mga listeners naton na, i-check ko lang dugay-dugay kung sinong mga naka-online to sa YouTube, standby ka mo, mga report na ni Axondale Salazar gikan sa Bacolod City Hall ang aton tutukan this time. Okay, kay Puloy Laylahay na sa area sa Mambugsay, Kawayan. Loy, may gabi na, may lang ang pagmonitor, Action Radio City Hall Report. Dali na kita sa detalye sa balita gikan sa Bacolod City Hall. Let's have Axondale Salazar. Axondale, may gabi, please come in. Action Arts sa ikaduwa nga tion na nakaupo si Bacolod Mayor Abby Benitez sa state visit ni President Ferdinand Marcos Jr. sa may pungsod China. Masang first visit lang state visit sa Presidente sa buong 2023, January 3 until January 6, 2023. Kung madumduman, una nga state visit kinakaupo man ang alkalde sa Bacolod City, nagbigad nga 2022 ang moto action art sa may USA, kon Estados Unidos. So, confirm ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu na may designate acting mayor si Benitez si Vice Mayor Sid Familiara na automatic ng acting Vice Mayor among number 1 councilor na si Councilor Jude Tadeos sa Saison Action Arta. Ginalauman diri sang Secretary to the Mayor nga mayroon sang benefits o kung may mga investment o kung mga project nga madala sa Benitez para sa Bacolod City. Kasunod nga ang siling tinutuloy action art sa pag-upod sa may pungsod China. So until January 6 ang pag-upod dito sa alkalde sa Bacolod City kay ginalauman by next week makabalik man dito sa Bacolod City ang alkalde sang syudad. Ari pagpahayag ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu. Naunang upod siya sa mga delegates na makatuto sa China. Si President BBM. Bali, may ganda signature attorney as acting mayor or anong pastada sa buong? Yes, si Vice Mayor Elsit Familiaran, siya subong ato ng mayor. Oo, ang acting vice attorney? Automatic man na, rule of succession, yung number 1 councilor, si Councilor Jude Tadeos Saison. Oo. Bali until when si Mayor Albi sa China, attorney Kagwan siya makabalik sa city? January 6. January 3 to 6, 2023. Bali mo na niya siyang second time na nag-join si Mayor Albi sa delegation ni Marcos, attorney, no? Yes, ni President Marcos. Lahat ng New York, San York, sila. Ang first time. Hindi ka daw investors no, Action Art, nabatian si Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu. Si Ban Gabalita sa City Hall, subong adlaw nag-start ng business one-stop shop upon boss sa may 4th floor sa Ngayala Mall sa Capital Central. So ang bago ni System Action Art pwede na makaprocess online sa pagkuha sa new business permit o kon renewal kahit may man sa mga agencies nga kinahanglan pa sa mga permit or clearances like BFP, City Health Office, o
kon obo nga pwede na sila makakuha online man sa ila sini mga clearances sa action art magawas ave sa barangay clearance kasi personally dapat katuan gid na sa barangay o kon mayara man sang mga tiglawas ang mga kabarangayan sining business one-stop shop dira sa may Ayala Malls. So according kay Sarah Rose Rayos, ang division head sa permits and licensing division, bisan nga mayara sang online application, may nagapili sa gihapon nga mag walk-in action art dira sa may Ayala Malls, baratis sila gid personal nga mag-hand-in sa sini nga mga dokumento. Another palibago subong 2023 na QR code no babudlay na on ang business permit bangod mayroon na sang QR code sa dalam sa Benitez administration. Nabon siyang first time action art bilang kabayan man sang e-governance and previous administration na wala to sang QR code. Ari once na mag-conduct sa inspection ang permit and licensing division i-scan ng nilang QR code kag dira mag-reflect na sa system sang syudad kung bala legitimate o kung peke ang ginapaslak nga business permit sa kada establishment. Hayag pagpahayag ni Sarah Rose Rayos sa permit and licensing division. Actually, may QR code man. So, budayan man sila mag-fake. Pero kasi tungod nga may QR code na maginaano sa atin na mayor's permit ang human na may QR code. Yes, dira na namon dahil ma-detect sa pang-inspection namon kung may fake or hindi, or legit. QR code Hindi pa. Hindi pa so first time na QR code? Last year, ang kay sa previous administration, hindi pa. So sa sini, pag-start ni sa kamuning administration, doon na nag-start ito sa QR code. Okay, na ginapabalo ko lang sa tanan nga ang business permit nga ito nga business one-stop shop ari di subong sa 4th floor Ayala Malls, Capital Central. So to those who want nga mag-process online, so visit lang to nila nga ito nga website, and to those naman nga mag-manual processing, katulan di sila sa amon sa Ayala. Sa tao ng pulo ka business permit, okay. Yes, ginalaw ninyo multiple? Yes, actually, may multiple transactions kami. So, nagbutang man kami link for multiple transactions. Pero kung kisa, kung dudamo-damo na gid, pinapabalik lang namon. Kaya para hindi man ayawan. May priority lane kita? Yes, may priority lane. Ang white na nga chairs, priority lane siya dapat. So, wala pa naman nabutang ang label. Pero actually, intano ko lang, color coding lang, ang puti. Ano, sa mga special lane. Okay, mga special lane kita dapat. Action art na matapatian si Ma'am Stella Rose Rayos sa Permits and Licensing Division. Subungad daw nag-start pa ng mall voters registration sa Comelec Bacolod sa kaina Tulotawhay. Bangod decided sa mga factors na natadaw ni Election Officer Attorney Katrina Trinyo Kanya. Bangod sa maulanon ng panahon ng action art. No? So until January 5, 2023, ang Comelec Bacolod sa 3rd floor sila nakamtang from 8 a.m. to 5 p.m. action art. In mall registration to 500 na mga applicants ang nila sinisarang maproseso. So, tiyan mo na sa gihapon, in-expect sa Comelec Bacolod nga mga last few days ang registration until 31. Dila sa gihapon mag-dinaguso ang mga aplikante. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Firing Line. Salamat gid Action Dale Salazar. Tiyan mo na. Ang sa mga nag-process sang business permits, nagaparinyo ang mga new applicants, kinaglanon mo gini because at the end of the day, pwede ka na iya maglibot ng yapon ng mga inspectors, mabalaan ka magyapon kung may business permit ka or wala. Action Firing Line. Pero tinamo gina, no, kung sa pagpiki, kabalo ka damo man ka ideya. Ang innovation, subong ang mga manugpiki nga nan ko kay isa maalam man ni sila mo. Action Firing Line. Pero kabay pa pagi kuno sa QR code. Sige-sige na nga mga safety features sang city sa mga documents nga hindi mo dali-dali mapiki. Tingalaan ko gani Aryo sa kun naligad tubla tong mga nagingagaw pa nga maparehistro iniya sa voters registration. Nakita ko na last time portigi ka jutay ang nagkadtod ang nagpakuan sa Comelec. Wala to nyo naman nga lapit naman ng January 31 kang magdinaguso. Action Firing Line. Maluoy man ka Moscow galigon nyo. Kung may tiyempo pa abiso mong na lang. Ngayon ang may panahon kag may ligwa nga magkadto ka sa mga mall nga may ara sang gintalana nga pagpatigayon sang voters registration
inang hawan or jutay ang tawo nga nagapila. Action firing line. Okay? Naparebla sing una sa timpo sang vaccination sa COVID-19. So, perting pilahay ka na adlaw sa luwag mo pabakuna. Subong, pilang nahot na lang. Daway na gani masyado. Action firing line. Ay, perte. Natibod line na. Kinanglan mga amo ni gani, para sa ning voters registration, di nyo pagulata, nga lapit naman ang deadline, kag dito naman kamo, maghinaraguyon kadto da sa Comelec. O, kag garon kon magbalik sa opisina nila. May gani sumong kay mga schedule ni, nga voters registration, satellite voters registration sa mall kag iban pagin nga barangay nga naghimo sang request. Kuno ay bikaron sa opisina naman kamo da, di kabudlay, hindi kamo makumudar nga makapasilong kamo tanan. Action firing line. Amo na kung kaisa kuan man nimo, pagpaninguha nyo man kag kooperasyon nyo man para hindi man kamo mabudlayan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Araw-araw, lahat tayo ay exposed sa mga free radicals gaya ng kemikal, polusyon, stress, Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula.
palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang Nangyari malaria. sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Ayos last and final stretch naman lang ni sa aton pagpangalagad sa April Buenaflor Gaston. Mayong gab-idra, may man nga pag-monitor. Salamat gida. Thank you gida sa mga tutok tonight. No? Ayos. Di na itong greetings siya man kay gagawon ko to anay. No? Parang alang-alang naman ni mag-interview patako. Pabasan ta niya ang inti siya. Gabi-inan niya. Natulog na to siguro. Aksyon Firing Line! Ang ARB, AFC family, Happy New Year and God bless us all. Thank you. Yapwell, thank you man, no? More power. Kabay hatagan kapag ni Lord. Maying lawas, kabay patani, no? Tanan kita. May nang happy kita tanan. Cecil Bikbik, good evening. Action Art watching from Yellow Bell, Binubuhan. Araman si Ruel Hipil, gaga monitor sa Carmila Subdivision, Talisay City. Oy, bro, may gabi dira. Kay paring Ruel Hipelga, thank you gid din ka na sige pang imo work subong sir. Thank you gid no sa pag monitor sa Carmila Subdivision sa kuno sa Talisay. Mo ginapulo pa huway na. Salamat ara kag yapon nga monitor. Dinis Nuestro, thank you man sa pag monitor. Sige, si Mary Jane Refuerzo, George Ray Guancia. Thank you, kid. Thank you for always supporting and always listening to Action Radio Bacolod. Action Firing Line! Pabasan ta niya ang iban nga mga why naton malabutan nga mga issues. Ang sa inti, sige do, abi nyo importante ginito o di, no? Ako I would suggest nga ang mga local government units mabulig na gilang ni no sa mga constituents nila including di barangay. Ini another naman ning nga dapat ang barangay mismo himo man sa ila sining pamaagi o lihok tikang makabulig sila no para sa pagpatuman sa mga programa sa nasyonal. Dapat galing pareho sinibla iya sang inti. Sini mo bulig ang mga telcos or telecommunications company nga dapat isigihon nila o sila mismo ang magpanguna dira sa pagpatigayon sang pagdihon sa ilang mga obligasyon no kapin pagid sa ining SIM card registration law. May mga kabudlayan gid man kay basta gani pag-implement sila bisan may implementing rules and regulation pa isa na makita no nga may kabudlayan gali mo namudamo tuod may cellphone nga keypad way gani katila way gani iban Facebook account way gani ka intra social media may text kag call lang ya okay na. Action Firing Line! Wain ni JM Baikin niya nga tagtatluhon ng cellphone niya o kita mo ganing isa to ka kadula nagasulod sa bagsang iban. Pero may lang kayang 65,000 yung nga cellphone na bawi, no? Grabe. Si JM Baikin. Rutin niya. Di kakita cellphone niya nga. Tiyan din to, nagbakal ka na liwat to kay
kung siya pag inabi nagdaog ihadaan sa sang auto, no? Ano abi ko nag-intra, nagpa-register siya kag siya nagdaog sang auto gagin parapol sa City Hall. Hindi nagkuya batyag ko mapatudlo na gid lang ko ni siyang sikreto ya. Manakita ko ni kung kaisa may lana ni siyang ginupalo panghiso niyo mo. Action firing line. Jay, di mo naging kuha, di mo naging bakal Jay ang imo nga lana naman. Nabutang sa kisa pati sa kilay niya, si ano ni para magdamol ang kilay niya. Action firing line. Di mo na bakal, Jay. Di mo na bakal. Amo na paglakat mo siguna to sa den? Sa Talok? Sa kay Berne? Busa si Kihor. Dito ka nagalin? Maruti ka ha? Galing kaya mo ning klase tao nga kung upon mo yun, pati chinilas mo kang tagakaon ka mo kadula. Action firing line. Abi ko kunano, si ko ano ning post sa Facebook man. Ayawan mo ko nga bantay. Sa uli ka pinangitay, chinilas, sinulod niya galito. Okay man, no? Galing ka, lab ka lang galing ni palalabs mo eh. Action firing line. Mga iban to sugata mo, hindi ka ganito maglukdo, chinilas, tumagamot to. Galing palang ga siya mo. Nakakasan niya chinilas. Bili ba? Action firing line. Why na ko galing tempo no? Away ko malabutan ng maminsay, karon na lang sa Action Night Patrol. Sino ba Night Patrol karon? Si Action Jan. Si Action Jan Diaz. Okay? Siya man buwas sa Action Hotline Program. Birahon na ni Yado Jan buwas no? Ang taga NTC. Action firing line. Ginoktan kita karon nagapi ni Action L. Ridotilio sa technical side. Back up si Action Ihadaan Defensor Lisay kag Action JM Baikin. Ako naman, Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.